Sa Ivisan, Capiz, flash flood nagluntad sa 3 ka barangay matapos nagtupa ang mamunog nga ulan. Mga motorista kag pasahero na stranded sa highway sa barangay Ondoy. Nakatutok Josel Huesca. Hinali nagluntad ang baha sa National Highway sa Sitio Boulevard, Barangay Ondoy, Ivisan, Capiz, pasado alas 2 kahapon sang hapon. Tanan nga sa isang salakyan ang hindi makaagi sa highway tungod sa mabasko nga dalo-do sang tubig. Mga around 2 to 2:30 nag-start ang heavy rain. So after a few hours, mga 4 nagsaka ng tubig sa Barangay Ondoy. Pasado alas 6 na sa Kasisidbon sa makalabay ang mga dalagko nga salakyan. Suno kay Binhart Vallegas ang MDRRMO Ivisan, alas 8:30 na kagabi sang nagsubside ang tubig. Magluwas sa Barangay Ondoy, apektado man ang Barangay Maluklok Norte, Poblasyon Sur kag Poblasyon Norte. Mas sobra 300 ka pamalay ang nasulob sang tubig baha. Apektado man ang mga humayan sa 4 ka barangay. Ginahanda na sa lokal nga panguluhan nga makahatag sang bulig sa mga apektado. Continuous ito nga heavy rain kagapon, sir, for 2 hours. So, why gid ma-accumulate kay natugangan pa sang high tide mga 3 p.m. ang National Highway, ang diri sa may Ondoy, ang Sitio Boulevard. So, unpassable din na siya. Sa tunga sang nagluntad nga baha, gin-share sang isa ka netizen sa social media ang gimmick sang lalaki nga ini. Nagkadto sa tunga sang talamnan sa Poblasyon Sur. Mation-tion pa, dalayo na ini nga nagdive sa tunga sang talamnan. Nasiga na! Balita alin sa probinsya sang Capiz, Josel Huesca, 1 Western Visayas.